Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:33. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Yari kita sa ika-11 na September 11, 2021 mga kaaksyon. Mag-ainop na kita, tubdob kita sa Tagnalaw na media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Kamusta nga ito sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, kalakip man sa mga kaaksyon ta sa mga kapurukan kag kabrangayan diri sa syudad sang Bacolod nga nagapamati na sa sining udto sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Inop na kita sa sining udto diri sa aton sining pagpangalagad sa inyo sining palatuntunan mga kaaksyon. Sa ato sining mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental, kalakip man mga kaaksyon sa ato sining mga kaaksyon sa probinsya sang Oriental side sa mga banwa kag syudad sining mga inoras hindi gid magkalipata magpabaksin gid bao si Mayor Escalante sang banwa sang Manaplado ugtas gid to siya kumong ay gid kuno sang nagapabaksin daw siya dugid ka hindi amin sindihan kung anong utok mga kaaksyon sa mga tao nga wagid magpabaksin kuno to sa area sang banwa sang Manapla. Sa mga kaaksyon tadra sa banwa sang Manapla, pabaksin kamo kaya mo man ang tsansa base sa palabuton makuanabla may mga bayad na nga himuon ang aton siring
gobyerno, mga kaaksyon. Ay, pwerte. Sige, di lang magugtas mayor. Sila na lang dang bahala na. Basta importante, nagpatigayon kamo sa pag-inganyo sa ila matag adlaw. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man mga kaaksyon nga ginapangamusta tang ato sa nga mga kaaksyon dira sa probinsya sang Guimaras, sa mga kaaksyon ta sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklan, Antique. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan. Largada kita sa aton sining nga mga balitaan sa sining udto. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa kinanda na ko ang inyo sinikaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad? Sa Kapitolyo Provincial, mangingkopod ta si Aksyon na Brian Morden ni may kangtaran sa DepEd Negros Occidental, nagahingyo sa mga ginikanan nga giyahan ang kabataan sa pagsabat kag hindi pag-ipasabat sa iban nga tawo. Ay, pwerte. Tigaling ko may ubrang ginikanan mapilitan nga magpangita sang matutor ang ginikanan. Kalakipan mga kaaksyon sa Lunes na Nigalino, pagbukas ang klase sa mga public school, mga kaaksyon. No? Sa New Government Center naman nga balita, igabalita ni Aksyon Art Tayhupon, kooperasyon sa mga pumuluyo sa Mansilingan, ginaapilar ni Punong Barangay Boy Pico, bangod sang liwat nga pagtaas ang kaso sang COVID-19 sa among lugar. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, 5 sa napulo ka police stations sa syudad sang Bacolod may nagdonar na sang lute para sa pagpatukod sang bagong police station. Kalakip man mga kaaksyon sa Negros Occidental Provincial Police Office, kapabling napatay sa enkwentro sa syudad sang Silay, ginpalubong na kaina sang aga. Sinong nagpalubong sining mga kapulisan? Huwag gid ni maklaim sang pamilya? O kagang report naton nga nabaton nga ang bana sang isang napatay nga taga dinto sa taga Ligaspi, Albay, atong isab lang babae itong napatay ang bana kunwari man sa Negros Occidental, miyembro man sang NPA, amo nang namonitor sang Philippine Army, mga kaaksyon. Ato ni baloon na karon sa report ni Aksyon na Alvin Graba, kag sa balita sa patrol masobra tunga sa milyon nga balor sang illegal nga droga na recover sang PDEA sa 3 ka sunod-sunod nga operasyon diri sa syudad sang Bacolod. Samtang sa aton sini nagapangunaman nga balita sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib, sunog nagluntad sining nga aga, isa ka puluyan totally damaged, so samtang isa man ang partially damaged. Kag armas lutang voluntaryo nga gin-surrender sa kapulisan sa syudad sang Cadiz. Sa balita nasyonal mga kaaksyon, Presidente Duterte mag-resign kuno sa pagka-presidente kung mapamatudan nga may korupsyon sa pagbakal sang face mask ag face shield sa Parmalee nga kompanya.
Hindi pag-audit kuno or hindi pag-audit sang Commission on Audit sa Philippine Red Cross isa ka dereliction of duty suno kay Pangulong Rodrigo Duterte. Kag grupo sa mga doktor sa Pilipinas nagpahayag nga hindi sincero ang pagpangayo sang pasaylo sang presidente. Kag Senator Drilon ginapa-eksplikar si Duterte angon sa Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:44 na nga tunura sige sa mga kaaksyon ta inanayon talang ni kay mahinang kalaban sige, i-like lang kag i-share ang aton sining Facebook page sang Aksyon no Radyo Bacolod plus ang aton sining mga kaaksyon by Aksyon no Radyo Bacolod.com.ph mga kaaksyon sa website tadra kag sa mga YouTubers naton by Aksyon Radyo Bacolod tinguan tay nang basahon karon dugay-dugay ang mga mensahe ninyo nga gin-share sa aton sining pangalagad sa akon nga Facebook Aksyon Elre sa akon Facebook no pwede sila ka-share sa Facebook ko. Okay, may trouble pa actually ang Facebook page gali sang Aksyon Radio Bacolod no. So sa akon kamo kadto kaya ra kita dira nag-live. Sige sa mga kaaksyon ta karon lang dugay-dugay i-like lang kag i-share ang aton sining programa mga kaaksyon. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sige, sa mga kaaksyon ta, daligid lang kay yari ng resulta ho. Sang Small Town Lottery, matagtanay resulta sining first draw sang Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw sang Sabado, September 11, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sang aton sining first draw sang Small Town Lottery 26 and 36. Liwat resulta 26 and 36. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Akon nga microphone Sige na. Oh. Do sa badwa. Sige sa mga kaaksyon ta, may lang pamati kay Madam Elizabeth Malaca Gamala, kay Ana Sinoro, kay Alex Montesa, and Atia Kim Eriman, kay Kristen Minies Villalobos, no? May lang pamati kag Nining Grate, kag sa iban pa naton nga mga palamati kay Don Diin Cabo, kay
Dali lang ha. Kay Christine Minies Villalobos, Neil Brian Balues, kay Mario Garay, Homalumina, kay Nelfa Liper Flores, Bertito Hoxon Babe, Babe Nigon Baby, sa kay Edmar Tortogo, Pukol Anasya, sa kay Jonah Basia Uraes, Kagawad Imbong Jocampo, Liberty Binitin Obaldo, kay Dory Hison, Jose Talunan, Manjo Arnijo, Roslyn Colinco Baldissimo, sa kay Fernie Espanyola, kag Emily Hendrala. No? Salamat gid. Archie Baez, sang OTTG, salamat gid Archie. Kay Eprek Mandioya, Pukong Anasya, and sa kay Madam Suseta Luna nara naman, no? Si Madam Virginia San Antonio Olpenda, Madam Verge, salamat gida. Niepes A. Jasmine, kay Milo Soberano, kay pakaisahon dra. Milo Soberano, kay Marcel Mate, Olmiha Mered, sa kay Edmar Tortugo, sa kay Jonah Basia Uraes, may lang pagpamate. Roslyn Colinco Baldisemo, sa kay Fernie Espanyola, Emily Hindrala, Ronel Acuyong, sa kay John Del Rosario, and Shane Rowado. Kag sa iban pa naton nga mga tagpalamate sa sining udto, no? Ayos kay Marcel Mate, salamat gid Marcel. Sa kay Jovel Pontenegra Cuyagbo, may lang pagpamate. Lakip na sa kay Dory Hison, no? Dory Hison, no? Kag kay Rosalind Bison, kag sa iya sining pamilya sa Calatrava, San Carlos. Thank you so much, Madam Virginia San Antonio Olpenda. Madam Elizabeth Malaka Gamala and Gamala family, may lang pag-monitor kag Malaka family. Jerome Lipana, tamyaw ko lang asawa ko si Rosalie Elizalde. Halin sa kay Jerome Lipana, Alex Montesa, si Robs Puson, si Robs Altarap Puson, may lang pagpamate. Siling ni Alex Montesa daw dugay na ginahambal nga ma-step down siya si Rex Roque kag Doke panahon niya pang terminate para magpati na sa iya ang kalibutan. Diyan, sir, na may lang pagpamate, may lang pagmonitor sa ilan ni Dario kag Terso sa ICO, mayo lang pagpamate. Halin sa kay John, sir, na kagawad Imbong Jocampor naman galiyo. Madam Jose Talunan watching live from Hong Kong. Thank you so much, Madam Jose Talunan. Ana Sinoro, may lang pamati, and sa kay Manjo Arnijo, sa kay John Del Rosario, dra sa Barangay Mabini, Pontevedra. Salamat gid John Del Rosario. Sa kay Tia Kim Eriman, si Angeli Pongyan, may lang pagpamati sa pamilya Pongyan, Balyaw de la Torre de la Cruz, kag ang ako namay, kag Iloy nga si Nono Pongyan, kag si Nanay Yoyoy. Nay, kamusta na kamo dira? Ay, pertelin sa kay Angeli Pongyan. Ayos. Okay. Sa kay Novem Juanites Maghari, salamat gid Novem Juanites Maghari. No? Great ko lang taga Barangay Villamonte, kag sila ni Mama kag Papa ko ga monitor sa Sitio Barrio, Barangay Gimpanaan, Moises Padilla. Sige, dalig lang mga kaaksyon, balik lang kita dugay-dugay. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon
Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:53 ang aton oras, tigirigma na, tigpalanyaga na, pero ang iban sini, masako pa sa pagpaninlo sa ila sining puluyan, kag tiglabaman subong adlaw, manti Sabado mo, sige sa ato sining mga kaaksyon, pwede ba lang maghubi na may edad-edad na, kag luwasin na Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:55 na nga tunuras, 11:55 na mga kaaksyon. Sige, kantuan tanay mga balita, gikan sa aton sining mga action reporters, unahong tang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol, no? Ini may kantanan sa masobra tunga sa milyon kung isip-isipo nakaligad nga si Mana hasta kahapon sobra gid tunga sa milyon nga balor sang legal nga droga na recover sang Philippine Drug Enforcement Agency o kon PDEA diri sa siyudad sang Bacolod kag Negros Occidental sa 3 ka sunod-sunod nga operasyon mga kaaksyon. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Alvin Graba. Sa patrol, Aksyon Alvin. Aksyon Rex sa mga o kung nagano-no sang shabu, lauman nga mataas gid ang Nagano? nagano-no bala shabu. Hindi na ro subong. Pwede man ro man. Kay daw ro nang ginahambal sa mga drug operatives naton ang pagro sang sabong no yalain lang na ya kay no lang na nila ginasimutan. O gani man. Pero na ya kun ro ya ti ginakuan gid nila ginatulon. O gid. Lauman gid niya ang tanan nga mga drug users. Ano? Ang tanan mga drug users bala. Oo. Expect nila nga mataas na ang presyo sang suspected shabu. Mataas kag kadamo sang supply pa diyang nagasululod. Damakin mo niyang ti tunga sa milyon more or less ang na-recover sang PDEA sa pila lang to nila ka operation last week. Tatlo ka inasud sunod-sunod nga operation action Rex. Oo. Tang tinalikdan nga Webes sunod diri kay PDEA agent Bamboo. Webes lang to no, Webes. Oo, sang Webes kag Biyernes. Oo. Actually, isang Webes, sunod diri kay PDEA agent Bamboo, siya ang yatag pamuno man sa Special Enforcement Team diri sa Bacolod. Ila yan dakpan ining si Christine Faith Derlah alias Barang nga upod sini ang iya sini mga kopda ng si Jowar Abdon kag ining si Kim Rose Derla matapos na dakpan tinalikdan itong mag-utod. Mag-utod aksyon dito sa may Bonifacio Barangay 4 tinakwaan ni siya sang 15 ka gramos ang suspected shabu ang bilisin ni to 20 mil ka pesos. Sunod kay Bamboo, ining si Derla ginakabig sa regional target listed personalities
sa hanay sang PIDEA on regional level, and that is why nakalabot man sa ila Action Rex isa ka malapit sa kabulan man ang ila sining pagbantay kag pagtransaksyon ti rason Action Rex nga nabinggo nila, pero sanggap iman sa tung Webes dira man sa area sa Bangga Iskala Action Rex mga 9:30 sa tung Webes ang gabi nadakpan man ining si Richard Consorte matapos nakuhaan man sa napulo ka gramo sang suspected shabu. Samtang kahapon nadakpan si Kim Kubchand, isa ini ka high value target na matapos ang nakuhaan man. Amo gid man ning apelyido ya si ano to Kubchand? Ano to? Kubchand. Daw foreign ang iyang kwan Action Rex, ang iya si daw foreigner iya apelyido. Pero Pinoy taga Barangay Dos diri sa siyudad sa Bacolod after nga nakuhaan sang 400,000 worth siyang suspected shabu through bypass operation kahapon dira sa area sa Luzoriaga Barangay 12 diri sa siyudad sa Bacolod. Sunod diri kay Bamboo Action Rex kunti na dakpan ining si Derla Action Rex sa tung Webes. Gintudlo niya sino pa to mga upod mo to. Si Kwanser, amo ni si Consorte, ate gintagaan number, arin dakpan man. The same nini natabo kay Kubchan Action Rex. Nadakpan pagid ang upod yan ni Kim? Nadakpan pagid niya upod niya dito sa Bangga Iskala. Sa no? Sa Webes ba sang gabi? At una pa sa iya sa kay Kim si Kim ya kahapon lang to sang udto? Hindi, una si Kim, tapos tapos una si Consorte Action Rex, tapos si Kim kapon sa udto. Kahapon lang sa udto si Kim ya? Sa may Luzoriaga? Sa may Luzoriaga, upod man ni siya ang gintudlo ni Derla Action Rex. That is why nga paghatag sa mga number, diri na nag-umpisa ang transaksyon sang illegal man nga droga. Si Kim gani si Kubchan halin sa area sang sa may siniko dumping nga transaksyon, nag-ilis lugar dara sa area sang Luzoriaga sa may kilid bala sang Limans ato sus kayway sa kabaloy ang aragali opisina sang PIDEA dito gid Action Rex si Kopini. So ining mga si Kubchan Action Rex ang piso kag gina-preparar na sa mga katapos ang PIDEA nga ining kaso against sa iya kay sa Lunes nga adlaw igapasa ka ang kaso while ining damlag pa nga nagkaladakpan. Di pa motor-motor lang si Kim kahapon? O gani man, makon mo may kampiyon man ang iyang motori, budlay man ako lagsanay. Budlay lagsan kay RS. Nagpa-downtown siya, draguro ang transaksyonan mo. Oo, halin sa may sanay ko dampi, sige advise niya PIDEA, hindi na tada, darantas downtown. Kunti, way sa kabalo. Hindi PIDEA, ang katransaksyon yung ginadvisean niya nga dira na lang sa downtown. Gani, dira man. Kung PIDEA ginadvisean niya, kung dinakop na siya, tigaraw kay PIDEA, gidman tong katransaksyon niya, nga police post your buyer, disgrasya siya. Disgrasya siya. Siko pasta motorsiklo niya Action Rex kag shabu nga more or less mga 55 gramos ba damo man 340 balang presyo ya apila to 374 374 tikong sumahon mo lapit na 400 sumahon mo ng tatlo Action Rex sobra gid yatong as milyon. Grabe no. Almost 600,000 ang na-recover sang mga katapos. Di na iya gahalin man. Nga makalusot na iya sa gihapon diri sa aton nga muna ning stricto di nga kampanyahanay against sa droga di. Gani man, ambal ko gani agin pamangkot man kagina si Sir Bamboo Action Rex. Sir, ara naman gyapon kay nagligad to pila ka bypass operation nga gintasar sa mga katapos sang CDEU sang inyo man nga grupo ning mga illegal drugs ni Manila sa gihapon Action Rex. Naghalin ang illegal drugs pero lauman diri Action Rex uno sa iya na posible may pagninit kag sa supply sang illegal nga droga kay tungod sa inasud-arsud man nga bypass operation dito sa Manila sa mga katapo man sa PIDEA. If you may remember Action Rex, masubra to 500 gramos ang suspected shabu ang na-recover sa mga katapos ang PIDEA dito sa San Marcelino, Zambales. While sa
Cavite Action Rex sobra 380 ka kilo man sang suspected shabu na recovered dito sa Cavite kag sa Balanga Bataan 50 kilos man sang suspected shabu puro tala na makabig balang high impact operation sang mga katapo sang PDEA. That is why lauman nga posible base magninit ang supply mataas ang presyo sang illegal nga droga posible next action Rex no. Ari ang pahayag ni PDEA Agent Bamboo. Ang una tangabay basta classify gini siya as high value target tungod nakalista gini siya sa aton nga regional target list. Sila na ni ka months nga subaybayan tang iyang giyo kag gaselo-saylo siya. So amo nga medyo nadugay-dugay ang conduct sa iya sa bypass operation. Ang operation ta sir dito sir sa may Bangga Escala where the suspect nadakpan si Richard Consorte. Sa pag-iturog natin isa kay Christian Peter so may mga ibang mga taong pwede namon matransact so amo to nga kasakita sa isa pagid ka bypass operation nga nakakuha kita sang more or less mga 10 grams dito. Isa sa dako na recover kahapon dira sa may Luzuriaga. Kapit lang gid sa opisina niyo sir. Kining nadakpan nga si Kim Kubchan. Oo. Paano ninyo nabinggo ni siya sir? Bali may information man nga ini siya engagement sa pag-deliver kag pag-distribute sang illegal na droga so nakakuha kita sang contact nga para maka-communicate sa iya kag nag-agreehan naman sang lugar nga imbis sa lapit sa Sinico nag-agree man sa downtown na lang ma-meet up so siguro wala sa knowledge nga may PDEA nga opisina so dito sa nag-meet up sa lapit sa office. Ano ang classification niya? Tungod nga nakakuha to siya sang more or less mga 50 grams na-classify ni sa as high value target man. In 3 days alone, tatlo ka inasod-asod nga by bust operations. Anong matabo karon sa supply sa drugs sir? Siguro may paglubo ini kasi ang iban nga dapat i-deliver pa nila sa iban pa nila nga mga customer ato na confiscate. So panilagan ta naman ang mga sunod ng mga sinimana nga kung sino naman ang may mga movement o sino pa mga taong involved sa ilaman nga grupo. Ano sa paglantaw ni sir, is there a possibility nga mataas na naman ang presyo sa illegal drugs granting nga dito sa Manila sir? Almost 1 tonelada ang nadakpan nila in 3 operations. Yes, medyo may pag-minute nini or may pagtaas na siguro sa presyo sa mga sunod nga semana tungod nga ang shipment nga mga siguro nga para sa mga provinces na intercept or wala hindi na makasulod sa aton so may posibilidad na may pagtaas kag pagnubo sa supply. Aksyon na Rex sa kabayan gid lamang. Huwag na galing niya pa taas presyo kung managhigop kaya may higop ka gina bisan ka mahal pa. Luka, kung ipamangkot ko siya, pila subong ang small lang. Small lang pala Aksyon na Rex. Ang small sa say? Oo, pila ko no? Sa unang bakal mo 200, pagkatapos 500. Subong 500? Oo. Ati, chicken feed lang na iya sa drugista. Ay, Wala iya da sininga kamahal man naman. Makayo guro, pisos-pisos lang, tihigop ka dahi. Di mala siya kung butangan pa niya dulce. Ate, galing kay Tico mga, hindi man na sila mag-transactions, hindi nila kilala mo mga wise maningadaan. O gani man. Mga transact na sila sa mga kilala na nila nga daan nga nagado. So, anong by the way kategory ni Kwaning, ni Kubchand ni? High value target action. Amo gid man nga apelyido do German. Do German gani no, Kubchand. Amo pa lang ni sandakpan. Mo pa lang pagkadakop sa action na Rex. Pero dugay na sa game games. Dugay naman kay high value target sang PDEA ti Di high value na sa tungod sa kadakoon sang na-recover siya. Pero what I mean, ang operation niya, dugay na sa ga-operate na kag na katilaw na ni Dakop, kulway pa. Amo pa lang nga pagkadakop, ginpamangkot naman siya. Ano siya, kapilanin dakpan, amo pala yung pagkadakop namon sa iya. Grabe man tao, no? Grabe man, makon mo na iya. Huwag siguro kay balong radang opisina sang PDEA man lapit da sa gindakpan siya kapon da. Siya pa gani nagpili sang lugar. Hindi na ta si Nico, dara na ta si Luriaga. Do matyaga yun, baligya lang ido guro kag
Iban pa na sa gabaligya bala mga ido kag mga isda na dampi. Break na sa may kilid. Sa Losuriaga, San Sebastian. Nandara ya, damo yung baligya man. Ay, perti no. Tapos man ang swerte ya. Dakpan gid man. Hindi na siya kagwa kay makuno na 55 gramos. Ayawan na si kagwa Aksyon Rex. Ay, hindi sa kagwa? Hindi na kay normally 10 grams hindi kagwa mo. May piyansa, way sa piyansa. Oo, na piyansa ang 10 grams pasaka. Ati, paymunong sas banga eh. Last pa bypass, pati basta bypass, way gid ya piyansa Aksyon Rex. Not unless kung nakuhaan lang yung flagrante delicto, ay na ya may tsansa pa. Galing damong na recover siya, no? Damo man ni Makon mo niyang 374,000 worth of Damo malingin ulo sina. Damo man ni kag magambal niya maisip niya pusti. Oh. Report sa Masipa lata. Ay, oo, masipa lata. Isa pa na. Kag maisip pusti. Matudlo balaw. Kag kita mo na yung kaangay sang isa kato ka. Masiling sa ato. Gali kay wala. Oo, may ara pa yung mabilyar sa dalan. Wala naman sa may uyatan nga tako kag bula sa bilyar. Sige Congratulations sa taga-Pidiya. Kabayon nga magsigisiging operations nila sini Aksyon Alvin. No? Kay ginasigaw nato nga sigisigi maning operation sang illegal nga droga. Sige? Yes, Aksyon Rex. Report sa patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Amo nang ay ho. Kung sa bagay, basta illegal drugs, may katapusan gina. Okay pa na makasalbar ka sa isa ka operations. Pero pag ikaduay, katatlo, bugto ginahurangos mo. No? Kaya hindi ka pagliwatan sang o paguntatan sa aton sining mga operatiba, tub-tub nga hindi ka madakpan. No? Ang nagasugo, mayo lang ni, kay hindi sa iya madakpan, pero may chimpugid nga madakpan gid ni siya. No? Ang nagasugo o ang nagapate, amo nang kaluluoy da. Ay, perte. Sige. Okay. Ayos. Katuan tanay balita ni Aksyon Art Tayhupon. Mapa City Government Center kitanay. No? Aksyon Art, daligid lang standby anay. Santon Plaza Bal, soap mga kaksyon. Ang habon. Sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:11 na nga oras kadtuan tanang balita ni Aksyon Art Tayhupon mangisayod ta kido ang mansilingan kuno to daw isa man sa mga pagtaas ang kaso sang COVID-19 sa mga barangay no ti kooperasyon sang pumuluyog ginahingyo sang punong barangay sini mga kaksyon. Ato ni baloon kay giban pang mabalita sa Bacolod City Government Center. Yaring report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art? Webes lang tayo manolo Webes. Ati okay na to ya sa GNG? Oo, Promosyon ni Colonel Eric Magbanwa? Hindi to yan, Rolo gito yan. Ako ang ito ya, suyop. Dahil na mga katupidi to dyato to sila. Yeah. At okay mo lang na. At least maging bisita ka mo sa GNG. Gani man. Ay problema, sumong pamuyayaw kay na si Kap Kwano, Bultico. Kibot ko siya na magulang kumati nga nagalalain siya. Kay
isa ang punong barangay sa Mansilingan sang ginpatawag kagabi ni Mayor pagi sa Zoom meeting Aksyon Rex upod sa pilapag ka mga name barangays kag Daragko Blas Bacolod din like Takuling, ang Villamonte, ang Estefania, mga areas ini nga more or less mga sobra sila mga 20 sila sobra kapon na ginapatawag na Mayor pagi sa Zoom meeting kay di nga mga lugar Aksyon Rex amo ini ang may pinakamataas subong nga nag-record sang cases sang COVID-19 sa nagapadayon nga monitoring kag resort ng ginapagwa sang Mansilingan ang Mansilingan isa na sang malakit na may madamo nga cases kay siling diri ni Kapitan Boy Pico siling nga nagligad to Aksyon Art tatlo na lang kami ka case di ang Mansilingan subong Aksyon Rex today lang siling nga 29 grabe 29 siling nga golpeada lang kahapon daw siling nga nag-imo 13 subong ang lain gid nag 29 kaya ang isa diri sang meeting ginpatawag na Mayor kahapon upod sa ila nga gina-convincer kag ayaw gid ang mga kapitan nga kung pwede ang ila sini nga barangay tiguan gid nga mapadasig ang pag-roll out sang vaccine o kunang vaccination activity kay ang naobserbahan sa mismo kay Kap Pico sa Mansilingan ang primero to Aksyon Rex ulit bisan sa mga mall ginutok ang tao nga perting linyahanay subong mapati ka siya nagligad ni si Mana nga 1,000 ang target beneficiary sang Mansilingan sobra na sila 400 so ay ganun mag 50% ang nagamit Aksyon Rex ila AstraZeneca pa yung tao sila nga ba't ka doon nag-atras kag nagkalma balang eagerness nila kag willingness nga magpabakuna kaya mo lang kagabi ang nangin kaundan sa meeting na Mayor nga ginahambalan ginang kapitan hingagaw gigita per sa unta gining nga magpatigayon sa information and education campaign bangod sang nagalala nga kaso no advance info lang yata gusto mo kami separado ko interview kay Vice Elcid karon na lang ng Saxon Reports siningaod to as of today ang real time kaso sa Bacolod 150 na sobra 150? Today, why pa na iya karon pa siya kung mag-record? Tinagsaka sa more or less mga 45 gid ka tawo kay kahapon daw 105 la mo. Amo na Aksyon Rex ang nakuha ni Vice Elcid. Ang probinsya way ka na record? Wala sila yung mapadalaan kaya city lang nila pamangkot ko. Taas-taas gapon man ang Negros Occidental mo ang Bacolod gasunod man ga pinalambaanay sila. Oo, kag bisan mismo si Kapiko, si Gambot na mismo yung COVID ganing isa ka compound yan, di halos siya ng positive tanan. Grabe pero isa man lang ang ginahilan at sa isa ka compound, dabi? Isa lang sumik sabi ang... Pero ang iban dira, mga asymptomatic. Amo na siyang pag-consider nila mo. Payo isang ginabatya, galing katiko mo close contact ka, pag swab mo positive ka, gani? na mo lang lain sa sining nga sitwasyon. Di siling din ni Kapitan, nag-meeting siya sa mga purok officials. Ang purok president, i-require nga ginahinyo isubong, nga starting next week, kada isa madalas ang 20 individual na magkanto sa vaccination center agod bakunahan. Tini kuangid sila nga rami-ramihon tani kay budlagid kon hinali nga may mga granular lockdown o kung may mga lockdown sa mga pulian sila nga kitayman gyapon diri ang maapektuhan. Taga mo na ganin sila nga problema gid ang mga barangay kapitan nga mga pumuluyo tes manaplaway gani ga problema yaw. Sa inyo ito po, titok na mo. Si Mayor nila kinapag-interview ko sa naga. Ang problema, kasi ni Mayor, sila nga ako may Aksyon Art pag-abot ko niya sa isang lugar di ho. Makutong ko lang niya, Mayor, anong galamo sila nga, moderna. Pagbatay ko lang na sa inubak, naglatras sila? Oo,
Ano mo pala uli? Amo nang kinalain guro sang bakuna. Sa bakuna siguro, pero kung Moderna, kag Astra, ano ganitong isa? GNG. Ang Johnson siguro, base kung damo naman ang malinyahan ay sina. Tiyo, galing ka tiwai na ang Johnson. Ay pasubong sang donation. Gani? Ikaw na lang maguro makalukpay sa bayaw niya to. Tamak mo lang sige ang lusi nga napatay. Niway hindi ka mabakunahan. Grabe, no? Grabe man ang manapla ba? Siguro sikat ka mo to para bangod sa puto. Subong sikat mangyapon bangod sang COVID-19. Kag patay ang ginastoryahan, grabe. So, dali, balikan pa si Kapiko, siling kamay pa ang pumuluyo. Kaya ang nakita niya di Aksyon Rex, nga ang pila ka mga residente daw nagkalmante na ba, nagkumpiyansa na, kung maglakat ka isa, bisan face mask, daw ay na nagagamit. Gani? Sila niya, why na ginasunod ang health protocol. Nga po naman nasubong, ang tutukan, based man sa ginmando ni Mayor kagabi, nga kinalang buligan gini to prevent kay hindi na magtaas sa tuman ang kaso nga posible tunaan sa pagliwat sa quarantine status sa Bacolod City. Yari si Barangay Kapitan Boy Pico sa Mansilingan. Instruction nga ipanawag sige ipasigurado gid ang ang sa mga positive patient naton nga ma-extracted kag mabantayan ma-sig-off kag amo na nga ang kampanya sa pumuluyo nga magpabakuna kay daw ang iba niya daw ay gana magpabakuna kampanyahan gid todo nga para ma-encourage ang tao nga magpabakuna sa subong man, kampanyahan todo, magpatigayan sa IEC, no? Information Education Campaign, sa bahing gyapon sa pag-observe sa health protocol. Kaya ang pumuluyo ng tao sa mga doon, kadamo, sa iba niya nga daw panalamlaya, daw ay nagasulod sa protocol. Sa subong, no, na obserbahan ka nga daw, alain sa una, nga daw sa permigo, totong tao, daw pangig magpabakuna, subong daw bisan AstraZeneca pangabakuna subong daw ang tao daw last week way ganit namon makuha ang namon quota allocation 1,000 doses wala ganit kami ka 50% do 483 lang dato muna nga sa massive campaign naman kami meet ko naman ang mga puro presidents gabi ginang kunang ayo sila nga sa Tuesday nga may ari kami schedule sa vaccination nga magdala 20 ka dala 20 ka tao dalon sa vaccination center para mabakunahan. Pero Aksyon ang mga ang ibang nga positive na nabakunahan na gali na? Ang sa Bacolod? Oo, iba yung nag-positive na bakunahan na. Oo, mo ng problema kay bisan vaccinated ka na, gakatapikan kagyapon, gaka-COVID kagyapon. Correct. Positive ka sa COVID, galing kay hindi severe ang ginabatyag mo. Hindi ka pala ma-hospital. Kaya kung ma-hospital ka, once ka kapin pagig kung nakpon sa pneumonia, itong ginaupo ka, ginasipon ka, ginahapo ka, tapos kay kung may gina-intubate ka na, once ka magsulod ka na sa hospital, bisan makasurvive Aksyon Rex, mapatay ka naman sa balayhan. Hindi ka mapatay sa ginabatsyag mo, pero patay ka sa balayran? Hindi kakita na may kilala ito ding staff ko ni Vice Mayor Sid. Pagwa niya sa hospital Aksyon Rex, ang iya balayran, almost 500,000. Di din mo nabikwaon kung ultimo ka lang nga tao, unlike kung si Artay Hupon niya, okay lang. Pero paraway na gid lang, okay lang Kuhaan talubi sa mga plato. Damo tato kalubihan sa mga plato. Ang batay ko ganito, almost karabaw to sa mga farmers doon, linsi mo. Hindi ko kadlaw na niya. Problema yung sumunod. Gani? Si Kapsiling kuya ga-appeal gig ko sa pumuluyo. Ini tinguhan tang suportahan pagid ang mga programa sa city, kapin pagid siling ang bisan ang mga nabakunahan, hindi gin maghatag kumpiyansa. Kay pwede ka matapikan, it doesn't follow, na kung nabakunahan ka, hindi ka naging matapikan ka at least hindi mangin severe ang imo ginabatyag Aksyon Rex.
Idugagan ko lang mga sa Action Report sa Afternoon Edition. Ang ato naman interview si kay Vice Mayor Sid Pamilyaran bangod may ara sila sa strategy na igapatuman masunod na simana. Ang ka-aksyon nyo, aksyon ang tayo na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:22 ang aton oras, amo nang pamangkot gid sang tanan san upa matapos ang COVID-19. Tihula gid sa makasabat na, kay ti gadamo pa. Daw nagsulit-sulit na ta sini. Ang iba nabot kapila na magka-COVID siguro na di. Sa listahan lang sang Bacolod kag Negros Occidental. Ang iba na COVID na to nagligad. Sumong nagka-COVID naman ay kasadyang sahi ni sang nano na lang ining pangadtuan sang pangabuhi sang tao niya kung mag-amusin ni man. Butsa no pa sa maglaya sining COVID nga COVID ni. Ay oo. Hindi ta kapakot sang sitwasyon na. Sige, kantuan tanang balita ni Aksyon na Brian Morden, mapakapitolyo probinsyal kita, no? Taas man ang kaso sa probinsya ho. DepEd Negros Occidental, nagahingyo sa ginikanan nga giyahan ang ila sining kabataan bla sa pagsabat kag indi pag-ipasabat sa iban nga tawo. Amo nang namida, pero kung may ibang tao magsabat, dapat tudluan gid ang kabataan. Amo na importante. Hindi lang pag-isalig bla, kay kabudlay na katama. Ibaloon ta ang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Kapitolyo Provincial. Aksyon, Brian. Action Rex antes to sa mga ginikanan isugpon ko rin sa balita nyo ni Action Art kay sa Negros Occidental ang active cases subong 1,527 na 1,527 sang nagligad nga simana ara na lang ni tani sa mga 900 Action Rex ano. So as of kagabi lang ning tali nila dira sa provincial government Ambot action sila kahapon ng Negros Occidental way pa ni mabalaan ang karon nga adlaw Action Brian? Yes, ang karon nga adlaw mabalaan ni karon sa gulo gabi. Sa gabi na? Oh yes, i-posting na nila Action Rex sa karon sa gulo gabi na. So taas man balang kaso bala kahapon mo? Kahapon dali lang kay gina-check naton ring records ta. Sa Negros Occidental, 162. Grabe, no? 162 ti ang Bacolod 108 pero ti karon sapon according kay Vice Mayor to 150 plus bla mo ang recorded ti kunang Negros mas mayo tani magnubo-nubo pa di 162 man no. Duma-surge na naman liwat. Gani. Balik. Ang Iloilo province kay galuktak to ang kaso ya ho kag ang Iloilo City 193 ang Iloilo province 260 amakin mo na no grabe o kayong ila subong process Action Rex sabi kay na namin action nga isa lang ginahilanat pero bilog nga balay na i-swab Action Rex mo tanan gid i-swab hindi ka kapaiway bisan bata gamay. So, amo na guro nga gadamo gid si COVID-19 Action Rex, ano? Pero pwede ka lang nabutang gid kung ang posting subong sa provincial government abila ina lain sa nagligad to nga maayo tong posting nila kay kada banwa kag syudad may nabutang kung pilang kaso. Subong nga amo na lang nagabutang nila cases na lang ang aktibo, ang pila kabilog ang mortality abi kag mga recoveries kag ang total cases Action Rex hindi na gid nabutang ang mga banwa kag syudad. Pero ang ibang nga balita sa probinsya sa Negros Occidental kay hindi na gid man mapugnan sa Lunes mag-umpisa liwat ang klase ang Department of Education Negros Occidental may ara sang panugyan sa mga ginikanan nga dapat giyahan nila ang ila sining mga kabataan sa pag-sabat or pag-answer Action Rex sang ila sila nga mga module
kay majority subong sa mga kabataan sa eskwela sining 2021-2022 ang modular method mangyapon ang gamiton nila Aksyon Rex rason nga sunod diri sa kay Ayan Arnold Arnay spokesperson sa DepEd na dapat giyahan gid sa mga ginikanan kag hindi pagpaansiran o magbayad sa iban nga tawo nga mo tuya ang ila sini sa liga na lang Aksyon Rex. Do tutor mo nagyapon guro Aksyon Brian? Na-mention din ni Sir Arnaiz nga lain ang tutor, lain gid nga pantiran lang gid ang module. Kagin bayaran na pa sina. Kaya may ara gid man kuro nga nagapa-tutor mo ang mga ginikanan. Pero may ara nga nagapanser lang gid ya. Nga wala iya sang duway lang gid labot ang bata. So sunod kay Arnaiz diri nga matabo sila pila kadlaw, pierde gid ang bata. Although nga dako score niya kay insakto man ang mga sabat, pero pagsaka sa iya sining another step sa iya sining grade AB or next year mag-grade 4 na siya from grade 3, may madamo siya nga hindi mahibalaan Aksyon Rex kay wala siya nakaagi sa mga pagsabat sa module nga sa grade 3 siya. So aminado man ang DepEd Aksyon Rex nga hindi gid amo na ka grabing matun-an sa kabataan bangod nga tilaen gid man yang face to face kag ang module. Pero ang diri sang spokesperson, why nadaan sang face-to-face, tapos pansiran mo pa si ibang nga tawo, why nagid sang may namangaan ang bata. So diri sa iya, bisan gamay lang, may nabalaan sila, may mabulig-bulig nga ma-continue ang ila sila nga process, ang ila sila nga learning Aksyon Rex. Ano? So sa Lunes man nga adlaw, or ginklaro diri na, nice nga why gid man kuana why sang penalidad why sa mga punishment abi sa mga ginikanan nga madakpan nga nagapagabayad sa ibang nga tawo nga ginapansiran pero hindi ba nami suno sa iya para sa ila sini nga kabataan. Sa Lunes nga adlaw preparado na gid sila halos tanan kay ang mga module or ang mga learning materials Aksyon Rex nga gamiton nila areglado na kay amo man to gihapon ang mga learning materials ng sibigat tuig. Kaya pabalik na mo ang tanan-tanan siya may ara gid man kuno nagtalagisi pero minimal gid lamang amo na lang to ang i-print nila kag idugang dito sa nagisi Aksyon Rex. May pangabay man di si Arnaiz nga kabasa ginikanan sa kabataan nga hindi pa man mapaktan gid ang sitwasyon naton sa masurug nga tuig kung ma-module gyapon o face to face na ang mga module subong hindi lang pag-gisiun. Halungan lang daw pareho sa libro maglasun Aksyon Rex. Nga pagbalik sina hindi na mayawan ka print ang DepEd. Kaya ginakulang pa natin ban para malmugapon nagapadonate sila mo. Aris anais angot sa Aksyon Rex. Nga ko sa atong nga planning officer. Tungod nga ara pa lang siya sa 80% of the last year's enrollment na which is more or less 350,000. So mga 80% is around 280. So may inulat at nga 20%. Pero ang rason sinagda is number one, hindi naman marason yung quarantine protocol at huwag na ito halos ang pilupayan na gusto makakagtuman sila festival or sa barangay nila if they want to. Pero ang isa na karason is the assumption ng mga parents na since enrolled last year, automatically enrolled man sa mga to, which is correct. No, automatically enrolled man na mga na-enrolled na last year. Pero they have to confirm their enrollment by accomplishing the learners enrollment survey form. Aksyon Rex nga portion sa palayag ni Sir Arnaiz angot sini may panawagan siya subong man sa mga ginikanan kundi ang mga kabataan nag-eskwela last year automatic masaka ila nga another year sa ila sa nga pag-eskwela gin-enroll na sila subong Aksyon Rex pero ayo siya sa mga ginikanan nga i-check yapon ang ila sa kabataan sa maestra nila nga mag-usubong Aksyon Rex ang mga ngalan dito. Ang pag-distribute sa mga module learning materials, the same ang Japon or nakadepende sa school, basta sundon gid lang Japon ang health
Protocol Action Rexa. Amo ng mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Brian Morden nag-report una sa transaksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat Ginaksyon na Brian Morden, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, mga kaaksyon. Sige, samtang nagachibog na kag nakatapos ng iban, makuantanay, mamaitisin, no? Kay diri kulang. Ayos. Sige, kuwanta na manamyaw ta diyo sa kay Idi Laos kag Nanay Isabel sa Victorias may lang pag monitor, no?
Labayen Eduardo Jr., may lang pagpamati. Ana Agravio Ramirez McGregor. Ano siya ni McGregor? Tong wrestler bla to? Sige, thank you, Gid. Ana Ramirez McGregor is watching. Ayo. Madam Sose Talunan, kabudlay gid manda kay ang swab test may bayad, ano man ang ibayad sang pigado dire, freebisan kapila kay iswab. Good afternoon, Sir Rex. Mga muyo na lang tang nga madula ning COVID. Amo gid pangamuyuan ta lang ini good noon sa kay Elias Bandada, good noon. Thank you gid Elias Bandada sa KSA. Fuego, kabudlay ang modyol, Aksyon Rex budlay insindihon. Gani man. Okay lang yan kung teacher ka. Mo ginang pinakamabudlay gid sa tanan gid ang magtudlo sa ginikanan, sang ginikanan sa ila kabataan. Mr. Milili Oligo, present man. Thank you gid. Martin Aliling, sa kay Fernando Lombre, sa rindi gid kami magpa-bakuna kung may diferensya ka sa imo lawas, madisgrasya kagid. Sige Sir Fernando Lombre, no? And sa kay Nolinda Auditor Lapo Sagere, may lang pag-monitor, no? Rex Sabener, thank you gid sa Mambulak Silay City, no? Kay Analisa Sabalo Loyas from Hinubaan, thank you so much Analisa Sabalo Loyas. Teresa Pereira, ambot hindi na lang mag-ubra tarong kay. Okay, sa drugs siguro Gina. Teresa Ferreira, thank you gid madam. Gian Resisio, may lang pag-monitor dra sa Barangay Quezon, San Carlos City, ang Resisio family. Salamat gid Gian Resisio. Robert Roma, thank you gid. Si Analisa, thank you gid Analisa. Si Renato, San Provinciano. Sige thank you gid madam. Sakay Ingkoy kag Loyas family ginapa shout out lang da ni Analisa Sabalo Loyas, no? Thank you gid. Dino Alec, present man sa Nigarana. Jinky Dialagdon, may lang pagpamati inday Jinky Dialagdon. Si Rochelle Polincio Susana, Jarmaine Trihon, Romy Alconsa, Melchor Baroca Rumbines, thank you gid. And katamiyaw lang si Teresa Pereira sa iya sininga pamangkin si Jeffrey Patsico sang Hinigaran Municipal and Family. Patsico, no? Thank you gid. Salamat gid. Paring Binji Pelisario, halong manda parekoya sa Marikina, no? Thank you gid. Maylo Soberano, kas may lang pagpamati da. Tamyaw ko lang mga gaubra kapier diri sa Katiklan Aklan, ilabi na gid kay Foreman Amay Caballero kag Ayen ni sa Kaskon Allen naga pamati gid permi sa imong program. Thank you so much sa Kas Milo Soberano. Thank you gid. Suset Pahi Marhen, thank you gid. Happy 18th birthday sa kay Arian Claire Pahi. Ayos. Sa kay Hela Bear, may lang pagpamati sa Barangay Cubay, La Carlota, kay BHW Amila Garcia Ganza, no? Thank you gid. Gian Resisio, George Gargasiran, Olmiha Mered, Marcel Mati, thank you gida. Ronald Becerra, from Agustin Romblon, great lang asawa ya, si Juliet dira sa East Homes 3, East Homes 3. Dory Hison, thank you gid. Salamat gid madam, no? Okay, why na? Kadto yan is dalo mo. Sa kay Donna Jane Gino, may lang pagpamati dira sa Barangay Villamonte. Kay Donna Jane Gino, no? Lisa Monte Castro Narciso, thank you so much from Doha, Qatar. Salamat gid. And Jenny Solgon, may lang pagpamati. Tamiyaw lang si sister niya, Antonina Hisolgon Pagsubiron. Happy birthday today. Thank you so much, Madam Jane Hisolgon. Donna Jane Gino, ara naman siya. Okay, thank you gid. Ayos, sakay natamyaw tanan ni Analisa.
Nalisa Monte Castro Narciso. Salamat gida. Sige, dali gilang mga kaksyon na standbayan ay manumbalik kita sa dili gid lamang madugay. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sa Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:50 na nga aton oras may lang nga pagpamati kay Inday Blaza. Salamat gid no nga nagpamati samtang panyaga na siguro no. Sige kadtuan tanay balita ni Aksyon Alvin Graba mapa Negros Occidental Provincial Police Office kita no. Ini may kang tanan sa kay kapabling blatong napatay sa enkwentro to sa Dakbanwa sang Silay. Ginpalubong na kay nasa ngaga, no? Kag ti ang report ang nabaton nga ang bana sa tong isa nga napatay nga isa ka taga Legazpi Albay blato mo. Ari man diri kuno na destino kag daw miyembro man sang NPA. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Alvin Graba. Sa detalye sining balita, Aksyon Alvin. Aksyon Rex, ginpalubong na las 10:20 kay nasang aga. Ining patay nga lawas ni Jory Datuon Kukuba. Alias kapabling. Sumong lang aga ni. Okay, nasa nga aga Aksyon Rex kay nasa lang ginlubong dito sa Silay City Public Cemetery after sang madamo nga bes nga panawagan sa piyak sini nga. Wala gid pamilya nga nagkadto? Wa ay Aksyon Rex ginsugo na gani ni Lieutenant Colonel Robert Pitate ang iya sini nga men nga dito sa Hacienda Kunsing, barangay sa barangay Kunsing, Banwas nga Ibi Magalona, pero wala gyapon Aksyon na Rex because he has the information of course also nga suro sa iyang daw may deception. In short, diskustado bala ang pamilya sini nga mag-intra ni sa NPA Aksyon na Rex, and that is why nga ginpakamaayo na lamang sang mga kapulisan upod ang DSWD Local Government Unit sa Silay City nga ipalubong na lamang ining bangkay ni Kapabling
dugang pagida diri ni Pitate Aksyon na Rex nga nagalaom nga si Pitate nga sa piyak sini nga nalubong na ang bangkay sini ni public posible pwede na niya mabisitaan man. Dugay-dugay man, oh. O September, Ano to, August 20. galing nga pizza to may encounter to? August 20, Aksyon Rex. Grabe mo, no? Oti, dugay man. Lapit na isa ka bulan, gali ni? Oo, kay konta subong ti pizza 11, ti lapit isa ka bulan gid Aksyon Rex nga panawagan man ni Pitate and at the same time nga ginsugo na gani pero wala gihapon Aksyon Rex. Atong pamangkot mo kung may may nagkadto man din gali ako na may upod si Kaela, si Kerima Lorena Tariman. May banagit man siya Aksyon Rex Diriman assigned. Diriman ko no, munang na-monitor sang Philippine Army. Sir, actually gin-confirm ini Aksyon Rex karon pabati ta bala ang tingog karon ni Sir o ko ni Brigadier General Inocencio Pasaporte pero unahon ta na Aksyon Rex ang tingog kag confirmation ni Lieutenant Colonel Pitate. That is in relation sa pagpalubong karon nga adlaw sang bangkay ni Pabling. Bisingan siya si Father Robles siya manaplak General Home. Right after that, bilong naman siya sa Sinay City Public Sanctuary. Kaming lubong around 10:20 in the morning. Subo. Sir, wala gid sa pamilya ni Pabling. Bisan sa pigin pasuguan nyo na, sir, wala pagid sa may nagkadto sa inyo? Wala gid sa may nagkadto. May nagtawag accordingly sa punayarayan lang. Pero wala man. Despite of the fact na nag-issue kita sa public notice, ginapanawagan ng immediate family, tatuan na sa Malaplak General Homes. So, despite of that, wala man siya may nag-adto. So, we decided na ipanibong siya with the help of our city government, DSWD, city health, na maano siyang certificate. So, siya muna na ipanibong na lang sa subong together with attended by the Philippine Army, atong Regional Mobile Force Battalion, ang aton Provincial Mobile Force Company, nag-attend na dira. Aksyon Rex, kabahin kita mga inisang pahayag ni Lieutenant Colonel Robert Pitate. Basi hindi siya taga Direne, kag nasalaan lang to taga dinto gani sa Ibi Magalona bla? Barangay Consing. Barangay Consing. Oo, ginakadtuan man, gipasuguan man. Kaya daw halos ta naman na broadcast ni kag hindi man lang kita diri tanan man nga radio stations kag newspaper nagkakuan man ni, nagkabalita man sini. Gani man, ginpasuguan niya na ganito sa Consing man Aksyon Rex. Wala man to siyang nakitaan nga pamilya? Ito ang pamilya, ang initial, may deception, butsing ganon diskustado ang pamilya na nag-intra ni siya Aksyon Rex sa New People's Army. Gin-confirm man Aksyon Rex ni Brigadier General Inocencio Pasaporte nga hindi lang nagaisahanon si Kaela sa pagkatutiri halin sa Luzon, kundi upo dyan manggali Aksyon Rex ang iya siningabana nga si Erickson Acosta assigned sa Central Negros Aksyon Rex pero wala si Acosta sang natabo ang iniinkwentro sa tunga sang 79th IB kag New People's Army dito sa Hacienda Raymunda, Barangay Kapitan Ramon diri sa siyudad sa Bacolod. Ang katuyuan Aksyon Rex diri kay General Pasaporte base sa information nga nagathered o nabaton sang ila siningahanay base man sa pagpangusisa sang iban nga mga miyembro sang anay miyembro rather sang New People's Army nga nag-surrender sa mga otoridad. Ini silang mag-asawa dungan nga nagkari 2 years ago sa Northern Negros bangod nagahuyang na ang mga katapo sang New People's Army kag ini sila ang ginpadala base sa mando man sang NPA Central. Ari ang pahayag, portion lang gid sang pahayag ni Brigadier General Pasaporte. Specifically, ari sila ikwan ko, may report kami before. Ara na sila nga mag-asawa. So, 2 years ago, ang mga report nga nagsulod sa amon. So, ang mga previous report na bato namon, kung kisa ara atong mister niya, ara, kung kisa accordingly Central Negros. Aksyon Rex, kabahin kita mang sang pahayag
ni General Din ko no to sa Southern Negros? Sa Central Negros Central? Oo. Ang iya sining bana nga si Ka Erickson Acosta. Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang kaaksyon nyo Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa pagkakot Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson Alvin Graba, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Siling ni Alex Montesa, maayo man sa Rex kay ang Taiwan funded ang vaccination. Dala na ang swab test para sa ila mga katauhan. Dala na pati mga Pinoy. Diriya puro politika ang funded. Ay, perte. Alex Montesa, salamat gid sara. Life extension na vital. May lang ang pagpamati kay Jimwell Navales, no? Thank you so much, Jimwell Navales, no? Sige, kantuan tanang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO kita mga kaaksyon. Ini may kang tanan sa 5 sa 10 ka mga police stations diri sa syudad sang Bacolod may nagdonar na sang lute para sa pagpatukod sang bag-ong police stations. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric? Yes. Aksyon Rex Peregrino. Ayo di Purma. Yung isyes mo kagabi. May lang ang pagpamati kay paring Ruben Tampos. Oo, te. Ate, sa Uibis lang kuya. Ayo di Purma. Daw, piyo ka ba? Piyo na. Sa Uibis lang kuya. Ate, sige, pahit sa. Kung hindi ma-traffic. Mo gani. Ayo. Kuha nga daan? Ga dulo ang pulsa. Hindi na pagmunuwa, pero madulo-dulo gina sila. Gani, manti kuha na to. Ang imo Ayo di Purma. Ang imo nga daw ay pagani ni. Ato na to, hindi marne. Why? Away? In-check mo sao? Why sila ka-text sa ako na? Ate, ma-text mo nga kalapit sa mga nasuspot da. Sa likod siya na nimo, puno ng kuluhaan mo da. Why na di tao? Awan na tao? Why na, sa Lunes na lang na. Lunes na lang Oo Para may kuton. Kay Joseph Chowada, may lang ang pagpamati Kay Sir Manuel ko da. Kay Sir Manuel ko? No. May lang ang pag-monitor da sa inyo. Kay Kapchad kay Kagawad Jofred Kapchad Kagawad Jofred, may lang ang pagpamati. Kay Councilor Karem. Karem May lang Piria. ang pagpamati. Yes, Aksyon Rex, no? Kay Engineer Arthur Normandi sa Puente Villa, Takuling. Engineer Normandi. Arthur Normandi. Sa Puente Villa, Takuling. Yes. Lang si Engineer Marlon Posisyon sa Langilan. Mayo gitong posisyon na hindi na to ang kwan. Ang durian. Uy. Away pa maniguro. Hindi, ito ko rin naman to durian siya. Kung pwede na to ko no. Kung gusto mo ko no, mapadugos ta yung katurian Durian, bisan dason pa kami tuig na hindi magkita na. Ayo di Purma. Parehas na daw. Hindi ko na yung hindi nainsindihan ang
kahumot ya kung kaisa. Gani man. Sila nga daw hindi guro magsulod sa ginawa ko Turiana. Pero kung mga lansones kag rambutan dito pwede pa guro. Pwede pa. Mga mga tirada. Kay Manuel John Ong Gran Sapal. May lang nga pag-monitor, Manuel John Ong Gran Sapal. Ba, grabe nga apelido ba? Kay Jimwell Navales, so may palaga sa pinalangga kung nga ginikanan si Gabriel kag si Elsa Loyas. Okay. Joan Milara, manggali sa Mansilinga, no? Sa Victorina Heights da. Si kuan niya, si pare Alan Navales, haraman. Ari pa siya, paring Alan Navales, di mga 3 p.m. patong ambal ako nung mga kita-kits karon, no? Kamo? Oo, Ati, uy, karot gagaya na. Do kalayo man to. Kalayo. Makanto kasi to? Dito sa Olympia Village, blato ko daw may kapihan to nga bag-oto siya. Uti may car ka man, Hindi mo na iya kontra chimpoy, basta may car kaya, lalo nang way ka car. Nalayuan ko, basta, kwan? Ati, ulihan mo na ni pare ala ng gasolina. Ayo di purma. Ay. Kung nakabalobra sa parehalan nga, hindi ka to kung way gasolina sa lakyan mo, hindi gasolinahan niya na. Pa imno na ni parehalan ng imo na sa lakyan. Kantuin na lang na to, kay budlay na magsungkod, tigulang na. Ambot kung basi ko magkadalagsay man sa galing kayo na sa gairan kasagaid sa kulong kapon mo. Siya? Sa may North Drive la. Ati sa gaim lang na. May na kong bunggo kay budlay na kung sa gaid. Okay na na iya. Okay. Madala na iya sa kwan. Sa kumod-kumod. Sa kumod-kumod. Ayo di purma. Hindi niya budlay ariglaho niya. Paring Alan Navales. Pre, latanas pare-rex pare-alan na. Hindi, basi magkadalagsay di siya. Wapon di siya. Mga kami disdalo mo. Ate, sige. Hindi na lang guro. Ay, former PNP Chief Blood, di Bold Sinas. Mano siya? Ginapuwen siya, nga undersecretary sa Office of the President. Siya? Under sa executive adin sa underman sa Office of the President gidjay ni Presidente Rodrigo Duterte. Under sa kay Media Dia Executive Secretary. Di kay undersecretary sa mong. Office of the President, ang Office of the President ka Secretary, si Media Dia, di ba? Executive Secretary, si Mijal Dia, Executive Secretary. Ano siya kang Secretary? Undersecretary sa Office of the President, gidjaya At sinong Secretary sa Office of the President tao? Si Rex Cantong. Ayo di purma. Naano man ang palibog tani sa iyaya man. Inas lang, may mga talapot siya na doon. May kung tagaan niya matala gasolina, kaya ni mo, okay congratulations. Di ko wala na, imolo na. Gani man. Basta kina-report lang nga. In-confirm ni Executive Secretary Salvador Villaldia nga ginapuwit na ni Presidente Rodrigo Duterte nga Undersecretary sa Office of the President si former PNP Chief di Bold Sinas. Kagi man na di sa oriental side mo. Gani. Naganulat ko tayo mag-Executive Secretary, Undersecretary, si Kwan. Si Alvin Graba. Hindi kita mo Ayo di purma. Para everybody happy. Laban Why na sa paminsaron nga iba? Why na Aksyon Radio lang paminsaron niya si Aksyon Aksyon. Okay, call. It's your time. Show them how. Inano ning 5 sa napulok na police station niyo? Tita Mayne kay may ara na 5 sa napulok ka police station ang may ara na karon nga donation sang duta para nga patindugan sang second 2-story o kung 2-story building standard ni Axorex. Kagapasalamat gid si Bacolod City Director Police Colonel Manuel Placido sa mga tao behind sinikiti naghatag gid sila sang aksyon gilayon nga tikin ang nanano gid man nga patindugan sang permanente kag bag-o nga police station ang syudad sang Bacolod. Ano ni nga 5 ni? Demo ni ang police station number 5 dira sa area sang Barangay Granada. 500 square meters na da. Ang sa police station number 9 amo ni sa area sang Barangay Kabog 500 square meter man. Ang police station number 10 500 square meter sa area sang Pilisa
kag 500 square meters sa police station number 4 malapit dira sa patindugan man nga hospital sang syudad sa Bacolod, Aksyon Rex. Ang station number 8 jati may ari na ni actually title donated Aksyon Rex pero gamay ni 240 square meter. Ni tiga pangita pagani si Colonel Placido kon din pagit ka kusin oman ang luyag dira nga may ara nga malapad nga duta. Sa din ang police station 8? Ting station 8 ko diri sa amon di sa barangay Panopoy. Ti ang ilaya nga ginatag to nga duta nga 240 square meter ti gamay niya. Gamay na. Oo, pero kwantitulado rin ni tani. Balik ito mo na gamay kayo Aksyon Rex. Sa din? Sa kinalinan gito isang police station number 8. Dito sa may highway da. O sa highway brada, balik ito 240 na ito nakiyad mong gamay kayo to. Kasi ang dapat mga more or less 500 square meter mong ang isa pa ganang ginasikin tagaan mga itiropangod ni Colonel Placido ining sa station number 3 Aksyon Rex kay kabauing na sa ila nga lugar kung imo sudlon. Gani man. Do ka secluded nga lugar ba mo tagaring nga nagmeet man si Colonel Placido sa taklo dira ka barangay captain na sa Copa sa station number 3 para nga makaplo pamangkot pagkabasi pa yung mga duta man sila nga maka-share man katindugan sa police station sa sagwa ya along the highway sang area. Para da sigman pagiho sa mga pulista kag lapad di kay ginahanglan sa one way na to daan nila da lugar Aksyon Rex. Kabauing gid ka kung mag-responder ka do ka kung may kung may sugata ka maisol ka na ka makita ka sang lugar nga parkingan mo na kay paunahon una sa imo. Sa mali nga may maling tikang ni Colonel Placido nga siguro ti amo maling legacy nga mabilin di sa Bacolod. Kang iban nga mga 5 ka police station Aksyon Rex ti gina-work out pa karon ni Colonel Placido kung sino ang may mga dagko diri nga mga 5 pang nabilin? Ti amo ni ti station 1. Station 1 tuod, no? Station 2. Station 6. Ano pa? Station 7. Ang 3 tayo na ganito mo ngayon ginawag out pang station 3. Na mapagwa na ng police station kay kabauing Aksyon Rex. Sa sulod-sulod gidya. Kabudlay na da pagwa na da kabudlay magreklamo kabla. Nami tani itong nagligad ba to sa may tingin bawi man to sa pamilya lupo ito mo. Kasi yato sang lupos is property mo nang problema sa magbanwa property be? Ate, may problema galing kay ginakuan pa to. Ginaprocess pa. Ginakihad-kihad pa. Ayo di purma. Kuan ba? Tabingka ba? Tamo na nga timay man nagatigin na tingwaan man ni Colonel Placido nga maplastar kag may ara na gidya permanente nga duta kag police station bag-o ang ato sa kapulisan kay take on once nga ma-transfer ini ang titulo sa PNP Aksyon Rex by next year 2022 si ni Colonel Placido basi maka-release na sang pundo ang national headquarters diri sa bahin sang syudad sa Bacolod. Pamatihan ta si Colonel Placido sa interview sa Aksyon Radio. Sentimento ng mga katambahan ko rito na official na sabi ko, sige, subukan natin lapitan yung mga ilang individual. And I'm lucky dahil sinuportahan naman nila at nakita ko naman na sa madaling panahon, may mga sumasagot naman. Yun yung malaking pasalamat kahit pa paano yung mga tulad ni Mr. Gonzaga, si Sir Michael Bantog, napaka-generous, nagbigay agad, tumagot sa panawagan namin. Ako siguro, nakungunan na ako lang yung binang city director dito, pero yun ay tulong naman din, yung para sa mamamayan ng Bacolod ang makikinabang sa huli. Marig ka mo yung gagamit, pero para din naman sa mamamayan ng Bacolod yun Talagang nagagamit ng kapulisan, itong BCP the rest, puro mga nakikitira lang kami sa mga barangay, sa mga private lot. Pero at least nakakatira pa naman kami. Kaya lang, hindi siya ideal kasi what if kapag kinuha na ng barangay, pagka kinuha ng pribadong may-ari. So tulad na nangyari sa Station 3, sa Lockwest, nung kinuha, di nalipat yung station, napunta sa kung saan-saan. Sana magkaroon ng sarili. Hopefully, sa mga dating na panahon na ako naman, positibo ako na tayong mga taga rito sa Bacolod, sumusuporta sa amin. At tingin ko naman, kung magkakasama-sama lang, magiging maayos sa lugar na to. At yung kapulisan, maayos naman yung lugar, nagdagan pa lang ng tamang sistema. Kasi ang police station kasi dapat, ideally, nakikita ng mamamayan o ng tao, nasa strategic na lugar. Yes. Yun kasi kasalukuyan lagay sa lugar ng station 3, nakatago, isolated siya. Kaya sabi niyo, masigit yung papasok at naghirap puntahan. Kaya ang pangarap ko talaga roon, pagdating ko ito, gusto ko mailabas. And mga ilang individual naman ho na nakakausap ko, mga pribadong mamamayan, na parang aware sila, gusto nilang pag-usapan niyo sa mga kasamahan nila, may mga kakayahan tumulong. So sana, sa materialize yun, gusto ko talaga nangyari. Aksyon Rex, Police Lieutenant Police Colonel Manuel Placido, ang BCPO Director sang Bacolod City Police Office. Mayang hapon na sa pamilya inyo na sa Barangay Batuan La Carlota.
ang panamyaw na nakituturo ni Inyon sang Angel Taxi nga nagamonitor gid sa number 1 nga program PBB ni Aksyon Rex Peregrino. Correct. Kanta. Kay Torres Alex dama lang ang pag-monitor. Alex Torres sa Prok Laurel Blanc kag kay Inday Bernadette Lacson. Aras ha? Nagtambok na si Bernadette Subong? Si maintain ni Bernadette ang iyang vital statistic ya. Maintain niya gali. Maintainado na ya. Tigod. Kaya na problema si Inday Bernadette. Ang importante din nga aras gyapon sa Aksyon Radio. Laban Kay aton ina Aksyon Rex, no? Wala man sa sailuhan da nga iban. Why naman sa kaya mo na lang yung para sa iyang nanamihan sa mo. Kagay na pinakita sa ugdo nga BBB, no? Kay nakyutan gid sa kuno. Na kung may mga lunggat, ito toy gid. Sige. Sige, report kika sa Bacolod City Police Office. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Eric Magmano report sa Bacolod. Aksyon, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office, no? Sige, sa mga kaaksyon ta, gusto niyo mabuli time la 1:15 ng oras kadtuan ta ng balita ni Aksyon Roger Gotib mapakadis kita, no? Kay may sunog actually ito nga nagluntad sinilang aga, isa kapuloyan ang totally damaged, samtang isa man ang partially damaged. Kag armas lutang voluntaryo nga gin-surrender sa mga kapulisan. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Aksyon Rex, isa ka sunog ang nagluntad sinigid lamang nga aga sa riin nagatupok sang isa gid kapulay as total damage samtang partially damage naman ang isa kapuluyan. Mga alas 9:20 takna sa giresponderan sa mga katapos ng Bureau of Fire Protection sa bahin sang Sitio Cubay sa Barangay Tinapaan ang nagluntad nga sunog. Ini ang balay ni Romy Flores, 92 anyos ang edad. Ini siya ang total damage kag subong man partially damage naman ang balay naman ni Oscar Antipulo, 28 anyos ang edad kag ini ang pumuluyo tanan sang ninabitan nga lugar. Suno naman sa payag ni Kapitan Ugol Villasin nga iya na lang idiyahan nga mapatindugan gilayon sang puluyan na kontemporaryo mapasidungan ng duha ka pamilya, bangod man nga kainati nagahilibion ang ila sinitagsa-tagsa ka mga asawa. Wala pa matagan sang Bureau of Fire Protection sang assessment kung wala pilagid ang resulta sang damage sang among sunog. Ila pa inibalikan karon kag sunod pa sa payag sa Bureau of Fire Protection nga ang ilag na lang tao dire ginalinan sa sunog amo ang dapugan nga napabayaan. Bangod sini ang ining mga puluyan ang gin-deklarar nga total damage kag subong man partially damage. Gin-surrender naman ang isa ka armas sa isa man ka
concerned citizen, mga alas 9:50 sinigid lamang nga aga sa bahin siyang kapulisan. Ang report, ginsurrender ni Bibi Himado, legal ang pagdaron kag residente ini sa Villa Victoria, Barangay Son Juan, Ciudad sa Cadiz, ang isa ka bugakhang o kon isa ka improvised nga handgun. Ini kabahin sang tukhang kontra ginadilian nga pusil nga programa sang kapulisan nga sa diin ginaupda naman sa mga pumuluyo. Ang magkakaroon nga armas nga wala man sang upod nga bala ang yara na sa investigador sang Cadiz City PNP. Report gikan sa syudad sa Cadiz, una sa Balita, una sa Aksyon. Ini sa Aksyon, Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Aksyon Roger Gotib, balita gikan sa siyudad sang Cadiz. May lang pag-monitor kay Bernard Hoxon, no? Nga nagpamati man sa sining oras Toto Bernard Hoxon kag Nathan Borromeo, no? May lang pag-pamati da sa taga Barangay Panakyaw sa Isabela bla. Tamyaw lang Borromeo kag Hermohino family, no? Kag kay Doc Flor Linggamin Carpio, professor ko sa graduate school sa CPSU Maine. And to all constituents sa Barangay Panakyaw. Ano mapapili sa ba? Tio na bugtaw na Panakyaw from Sir Nathan Maid. Master of Education Kay Sir Lorenzo Lorino da sa Talisay sa Concepcion kagay Mrs. Yadira may lang pagpamati Sir Lorenzo Lorino, no? Kay Cativer, may lang pag-monitor Cativer, no? Sige, daligid lang mga kaksyon na standbayan ay kay matagtapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magabalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hiyadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo,
sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga siwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination.
Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang taon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungdong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungdong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod. Nasa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 31 nga tonora sa langalan na sa tiyempo diri sa atong sining pangalagad mga kaaksyon. 105 days before pa man mag Christmas Day, kag 112 days before pa man mag tapos ng tuig 2021, pasok na si 2022 mga kaaksyon. Sige, nagpasalamat kami sa inyo sining pagkigupod sa sining udto, sining hapon sa inyo sining palatuntunan ang way kahingagaw palunisan tan lang ini ang inyo sining mga
Greetings mga ka-aksyon. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa dilig lamang madugay upod kay Aksyon, Walma Sugaton. Ako naman ang inyo si ka-aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa Balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.